Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Check is brought to you by Carbosystem Salt Milks. Ang Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Negros Occidental kag Bacolod magapabilin sa MGCQ tubtub Hunyo 30, 2021. Pagtukod sang Bacolod General Hospital, aprobado na sa third and final reading sa Senado. Balita National, DOH ginpangiwala nga nag-eksperyensya sang third wave sa COVID-19 ang Pilipinas. Online pautang gusto paimbestigahan ni Senator Gatchalian. Maayong nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1, karon nga adlaw Martes, Hunyo 1, 2021. Kaupod kay Aksyon Boy Duran, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang painful menstruation. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis kaya kontra wala niya tsansa mo Alright, good morning mga ka-aksyon. Action Boy, good morning. Yes, good morning, Action Doors. Kag Yes. happy Tuesday. Kag of course, Hunyo 1, 2021. First day of the month of June. Yes, Action Boy. Kasi sino naman ang birth month subong no, sa aton mga Kasi na naman yung mga pictures sa maguluwa na daw sa...
mga picture reveal. Ay, doon ka tunog. Isa nga ako niya background na sila. Inay na yun, te. Nay lang gawa. Kay gamay do, hindi sila ko nga. mabatian na Ang konsel. problema mo lang gisabla, kung sila tayo, mga tilig-aangon. Mga tilig-aangon ang ginapangita. Tabla, ha? So, sige, Action Boys, sa nag-aupod na sa aton subong nga aga. Mayong aga, gida, kay Masi Tofago. Good morning man, Alex Monteza. Hello. Kay Ephraim Aruz, maayong aga. Kay Tita Hana Gacho Peruelo, dra sa may Bago City. Good morning sa imo, Tita Han. How are you? Duga guwapa ka na gid. Kay Pangga RR Hinyo, hello RR, dra sa may Binalbagan. Bao, miss you all kuno FC member, oh. Sina? We miss you to RR. Si Pangga, ba RR? Kumusta na siya man? Okay lang siya kay dito na siya binaka-base subong sa South Action Boy mong. Kisa lang siya gapuli sa Bacolod. Kay Miss Carol Montoya, good morning man. Kay Sunny Shuson, maayong aga. Athia Kimiriman, good morning sa imo. Miss Jinky Dialagdon, good morning. Ma'am Vanessa, good morning. Naga-monitor siya kung Action Boy while ga-drive going to Asian Store. Bakal ko kasava. Halong Ma'am Van sa pag-drive. Sige, te bongga. Mahal to gurong ila kasaba, no? Siguro Kaduliga doon nagma-day siya sang kasava. Ano kitawag sana? Ang kasava cake na ano tawag sina, no? Nandoon mo to yung my day. Sa konbala, kita ko na sa dito man sa US, ang mga konbala, mga ano tinanok na saging, bla. Kamahal, naka-plastic yan mo. Gani. Tapos kuha mo lang i-microwave mo na lang ya. Ikaw to nagambal sa akon nga mayara man niya nabuksan na doon na tanok na saya. Natanok na gani, Tapos i-oven na lang. natanok na siya, tapos i-microwave mo na lang. Huwag na gani, panit mo ng Gani. saging. Frozen, no? Nga saging. Natanok na, Bongga. i-microwave mo na lang. Then you can eat your tinanok nga saging. Amo na tayo dito ya. Gabi, no? Dahil sa ato niya, tapson mo na ya po puno pagka Tapos na. pa ya, tanok ko pa na iya. Hindi yan, baklo mo sa Libertad. Dria i-microwave na lang. Sige. Sige, good morning na da. Sakay, din ka na to dampe? Good morning dira. Habang nagkakape from Makati City. Good morning sa mo, Leo. Sakay, Jinky Dialagdon. Ay, good morning dira. Kay Mr. Beboy Villasor sa imo sektoral. Kag Ma'am Van Mayon, Noel Omar, Alex Montesa, Melili Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, Dennis Richard Tibor, Roma, ginatamyaw niya. John Biaten, si Balios. Tamyaw niya lang ang friend man si Ma'am Vanessa. Kadamo, friend ni Ma'am Vanessa, no? Kag si kumari niya, Elizabeth Malaka Gamala, no? Action Boy, ginapang-recruit niya na. No, mga friend ni Ma'am Van, kadamo. Very gid, no? friendly sa Very iya. Yes, yes, I would agree. Very friendly gid sa iya. No? Melissa Montenola, good morning man. Dira sa may barangay Sagasa, no? Titing Angels. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man dira sa imo sa Bago City. Good morning. Rosalinda Ornison, kag kay Daday Hilado sa barangay Alihis. Nanette Balinsoy Lupase, good morning man. Kag dira sa kay Ging Bahalan, ihada, mayong aga. Donna Navarte Macario, good morning man. Kag kay Princess Bedlan, Chloe Bedlan, no? Princess Chloe Bedlan. O sige, standby na kita sa tuntugan ng mga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:09 sa detalye na sa atong nagapangunang nga mga balita lokal. Ginapermahan na ni Governor Bong Lacson ang Executive Order number 21 series of number 21-27 series of 2021 nga nagapalawig sa implementasyon sang Modified General Community Quarantine sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental tubtob sa Hunyo 30 tuig 2021. Ang MGCQ amo ang pinakamalawig nga implementasyon sa quarantine status sa Negros Occidental. Sa nagligad nga mga binulan, makapila ka beses nga nagpangabay ang gobernador sa National Interagency Task Force nga aprobahan ang mas istrikto mga quarantine status sa probinsya apang wala maaprobahan ginrason sang NITF
nga hindi pwede mapaidalom sa General Community Quarantine ng Negros Occidental bagod wala malambot ang COVID-19 infection sa probinsya ang gina-require nga level para sa classification. Sa datos ng Provincial Incident Management Team saka nubo ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa karon nga tuig. Samtang ang syudad sang Bacolod ang igipaidaluman sa gyapon sa Modified General Community Quarantine sa sini nga bulan. Aprobado na sa Senado sa third kag final reading ang House Bill number 6731 o kunang hagna nga nagatukod sa Bacolod General Hospital. Unanimous sa ginaprobahan sa mga senador ang hagna sa boto nga 23 ang pabor kag wala sa nagapamatok. Sa interview sa action firing line ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya ang hagnang isumiter na sa talatapan ni Presidente Rodrigo Duterte agud mapirmahan para manginlayi. Suno kay Gasataya ang Senado ang magapain sang 600 milyones pesos agud pondohan ang pagtukod sa hospital kag ini ang malakip sa 2022 national budget. Ginpahayag sang kongresista may 5 na ka mga pribado nga individual o kon pamilya nga interesado nga magdonar sa nga propiedad nga pagatukuran sang hospital. Sadtong Hulyo 1, 2019 sang liwat nga ginfile ni Gasataya ang hagna sa ikaduha nga termino. Nagpasalamat si Gasataya sa mga mamalidha nga nagsuporta sa hagna lakip man ang LGU sang Bacolod para matuman ang handom sang pumuluyo nga may kaugalingon nga hospital ang Bacolod. It was approved kina sa Senate on third and final reading. So basically, it's a done deal when it comes sa legislation. Magamba kita nga done deal, tapos na siya. Ang natabo sina is ipasaka na siya sa taratapan sa Presidente for his approval. Hindi kaya siya ni pagpirma na para mangin isa nakalayi. Kabangin sang pagpahayag ni Bacolod Congressman Greg Gasataya. Patay naman ng isa kalalaki matapos gintiro sa wala pa makilalang tagluthang sa Dalan Rosario, Purok Adelfa, Barangay 38, siyudad sang Bacolod kagabi Lunes. Ginkilala ang biktima nga si Roe Senador, 53 anyos, residente sa Barangay Alihis nga nagamaneho sa iyang motorsiklo. 3 kalupok ang nabatian sa mga tao nga yara malapit sa lugar. Positibo ang kilala ni Lizelle Senador Iyabana nga biktima sang pagpanglutang. Suno sa asawa, wala man sang kontra ang istinga bana, apang aminado nga ini ang involvado sa illegal nga droga. Halin sa Barangay 14 ang biktima kag papuli na kuntani sang natabo ang insidente. Ginpahayag ni Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, ang lawas ng biktima ang covered din isang barangay ako na lakip ini sa ako na yara sa Barangay 38 samtang inasakyan sila ng motorsiklo ang yara naman sa Barangay 32. Padayon pa karon ng investigasyon sa Police Station 1 angot sa amo nga insidente. Patay man ang 27 anyos nga lalaki matapos ginlothang sang mag-amay sa Purok Pukatod, Barangay Saga sa siyudad sang Bago Domingo sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Raymond Pasigado, nagapuyo sa amuman nga lugar, samtang mga sospek amo sanday Sani Gamuyaw Sr. kag Sani Gamuyaw Jr. alias Kalbo, residente sang Purok Bagasuhan, Central Maaw sa among siyudad. Giningagaw pa dalang biktima sa Bago City Hospital, apang napatay samtang ginabulong sa hospital. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Joseph Haro, ginalegar nga nakursunadahan sang mag-amay nga tiruhon ang biktima nga wala sa nagakaigo nga rason. Sa karon nagapadayon pa ang manhunt operation sa mga otoridad batok sa mag-amay nga suspect. Ginmando naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romy Palge ang pagpanakop sa illegal nga sugal sa probinsya nga nagatugay ni sing mass gathering. Suno kay Nocpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, sadto pa man padayon na ang dinakpanay sa otoridad na binagid sa bulang nga may madamo sang tao. Dugang pa ni Donasco, nagapakigangot man ang otoridad sa mga kapitan, agud ma-monitor ang ilan nasakupan. Madumduman, mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga dakpon ang mga kapitan nga nagapabaya sa ilang trabaho sa pag-control sang mass gathering. Nadakpan ang 2 ka mga persona sa drug buy-bust operation sa Barangay 5, Campus 7, Bonifacio, Ciudad sang San Carlos, tak na launa sang hapon kahapon Lunes. Ang operasyon ang ginpatigayon sa PDEA Regional Special Enforcement Team kag San Carlos PNP.
Ginkilala ang mga nagkaldakpan nga Sanday Jonaline Oliveros kay Joseph Acara. Base sa report sang kapulisan, ang mga nagkaldakpan nakuhaan sang 25 ka elongated heat-sealed plastic sachet sang ginapatihan shabu by bust money nga 3,500 pesos kag isa ka cellphone. Preso ang mga nagkaldakpan sa custodial facility sang San Carlos PNP kag ginaprepara na ang kaso batok sa ila. Sa duga pa naton nga balita lokal, nakilala na ang miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro sa itong tinilikdan nga semana sa Sitio Bugo, Barangay Buena Vista, siyudad sa Himamaylan. Sa interview sa Action Radio kay Major Senon Pancito, spokesperson sa 3rd Infantry Division Philippine Army, ginbahag sining ang napatay ang kilala kay Jose Encarnacion alias Ka Kurikoy kag Ka Junjun. Kag isa ini ka Red Fighter sa dalom sang kilusang Rio Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor kag residente sa Sitio Candiz, Barangay Buena Vista sa siyudad sa Himamaylan. Duha pa ni Pancito, si Encarnacion ang positibo ang kilala sa iya pamilya apang nagapabilin gihapon sa isa ka punerarya sa Himamaylan. Bangod wala ginkuha sa himata bangod man sa kapigaduhon. Bangod sinigin pagkamayon na lamang sa otoridad kag LGU sa siyudad nga sila na lamang maghatag sang disente nga lubong kag ginapakabay ang pamilya nga magtambong. DOH, ginpanghiwala nga nag-eksperyensya sa third wave sa COVID-19 ang Pilipinas. Santang online pautang ginaduso ni Senador Gatchalian nga imbestigahan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala iya sang preserbatibo, magamit kamo sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kay man, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mga kaaksyon, original ni nga habon, nga may mangosteen extract, natural, organic, may antiviral, kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imulawas samtang padayon iya ang pagkuskus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwalagwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa si ihada ko ging bahalan gali risbong ara sa Riyadh, Saudi Arabia. Okay. So kumusta ka dira ihada? Abi ko anay na nagpamana ni siya kuan ng foreigner. May madayon. Mary Grace L. Guso, watching from Inayawan, Kawayan. Okay. Ako nga nakarada subong Nag-overnight to sila sa Inayawan no? Bebeng tamiyaw niya lang ang Laparan family, no? Bangga arar na rin nyo, tag 2 days lang ko sa kwan. Permanent siya kabalas ba ko? Tag 2 days na sa kuno dito sa kwan
Si Pangga, ano? R.R. Hinio. John Vicente, good morning man. Kay Jacqueline Del Mundo Makawili, from Makawili family sa Barangay Tampalon, Cabangalan City. Bali Ma'am Van, niya correct gid, no? Kasi damo sa mga friends do si Ma'am Van, no? Very friendly. Kag ay si Dr. Matthew Mayo, good morning mandira sa imo, no? Sa Minnesota. Ray Baryoga kag si Faith Marie Yasa, good morning man. Kag kay Ricky Galvez, good morning karon sa Pahilanag family. May Rose Gumban, kilala mo ni Action Doors? May Rose Gumban. Okay. Homa Lumena, kag kay Michael June Season, good morning man. Si si Manang Maymay. Si Manang Good mo, morning Maymay, sa gali. imo, Manang Maymay. Binong 70. I-make sure ko, kasi lain bali Siya nga na. may Rose Gumban bali. Siya na. Si Manang Umaymay na. Nicel, si Nicel dira sa may Manukan Country. Fabol, good morning dira sa Good imo. morning, Nizel. And have a blessed Tuesday, no? Kag si mama niya kuno nining, kag si papa niya Edwin, ginatamyaw niya man, nahidlaw na gid sa kuno. Taga Kabankalanis lang, di ba? Puli ka to eh. Puli ka to, anay. Nice. Oo. Makabalo na da sila sa kunula ka, no? Rosana Lopez Villanueva, good morning man. Sige, Action Doors. Good morning man kay Eugene Tan Estasyon dra sa BCMI. Maayong aga sa inyo. Kay Bebs Ismil, good morning man sa imo and bro LD. Maayong aga gid. Si comparing Bia Jonathan, nagyapon ka comment syempre. Sabi ka na itong mga Kay na-block siya. binan. Kay Bro LD. Good morning man Action Boy. A happy 21st birthday gali sa daughter ni Sir Millie Oligo. Si Maria Rica Haro Oligo. Yes, Salamat happy din. birthday, Happy Maria birthday. Rica Oligo. Nan. Teka na lang, kawan mo amigo, ta si Jeffrey Humayaw, kasi Philip Laurente, kag si... Wala din nag-appear sa ako Gani niya. kaktawan mo, gani kag si Jacqueline Carmelo. Nan, naktawan mo. Sige, go. Sige Si Eugene Tan Estasyon na, sabi Yes, ako nabasa ko Sige, na. go. And Mirna Mallorca, maayong aga man sa imo, ma'am. Kag si Sige. Donna Sola Gomez, maing agaman. Si Teresa Lidaha Kayaw, good morning man. Cesar Sumaylo. Sige, okay, kilala ko na yung Cesar ya. Inamaw niya lang ko na upo niya sa Tuhi Taxi. Sige, good morning. Tuhi? Ha? Hindi TUHL, Tuhi guro. Basta TUHL Tol? wala. Oo. No? Also, tol. Tol. Wala ko ni din sa Bacolod. Oo, sa Wala ko Bacolod. nakakita yung ano yan. Ngayon, Kasi taxi. dutay lang sila Huwag ka guro. mga taxi. Wala di ba ko ka taxi? Taxi na yung gali. Taxi na ya. Ya kung di ka mag-away ka taxi, di ka kita taxi aw. Damo na Gani blanco. man, nakita ko man Kasi gyapon. sabat ka dayo, natun nga ko wala ko ka taxi, hindi ko kakita sa mga taxi ya. Pero kita lang ko kakita sang wala ko nakaba or wala ko na natulupang niya. Amo nangalan sang ilang nga text. Correct. Sa kay Eric Rojo Asyado, may aga man sa imo. Good morning ko sa imo Action Doors sa Quezon City ni siya sa Metro Manila. Good morning, man. Good morning man dira sa imo. Kag kay classmate ko Jean Buerom, good morning man. Kag kay pare ko Arlene Buerom, may aga. Torco Jongko. Yes. Basta rin si Torco man. Si Torco, guro, na nigalagaw, guro, kahit senior citizen na mala. Vulnerable sector na mala. Gani man. Base- Dito may gina-propose man to gani nga gaan ko sang 2-hour nga window shopping. Nga siya, hindi lang window shopping, 2-hour window. Do ka pwede sila ka ano, window lang. Na sila lang niya. Oo. Ay, Kung ginalaw sila nga 2 hours lang mo ha. Ito yung mga senior citizens, ano yung ginakuan ba lang nga mag-obra sang gwa. Kaya tama sila ka vulnerable. Kaya medyo weaker na ilas nga immune system. So, basi kung matapikan COVID, dali, gid,
Basi madisgrasya, no? Ate, sige, standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpanghiwala sang DOH nga nag-eksperyensya na ang Pilipinas ang third wave sang COVID-19 pandemic. Kasunod nga mas maramo nga tao sa Visayas kag Mindanao ang nagapositibo sa COVID-19. Sa online press conference, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginaobserbahan pa sang gobyerno nasyonal ang pagsaka sang mga kaso. Sunod kay Vergere, santo pa ginamonitor ang mga lugar sa pinakamariyon sa Visayas ug Mindanao nga may na-report sang madamo nga kaso sa tilikdan nga mga sinimana. Sa datos ng DOH, 50,000 kamatao sa Visayas ang ina-test sa kada semana, mas mataas ang sa 4,000 sa tilikdan nga sinimana. Ang Mindanao naman na nag-test ang 42,000 kamatao sa kada semana, mas mataas sa 13,000 sa tilikdan nga sinimana. Para sa DOH, nagpabilin nga Metro Manila ang epicenter sa COVID-19 sa pungsod. Gusto ni Senator Sherwin Gatchalian nga magpatigayon sa hearing sa Senado angot sa madata nga pagpamintaha kag pagpangabuso sa online pautang. Pagasakupon man sa hinguon ni Gatchalian nga hearing ang ginahimo nga pagpautang sa mga kompanya nga wala sa pagdumala sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kag Securities and Exchange Commission o kon SEC. Ginpahayag sang senador nga pagatun-an kung kinahanglan nga magpasa sang layi para matap na ang mga kamalamalahan sa ginpatuman nga pulisa kag pagsulundan nga ginimplementar sa natungdan nga agensya. Abiso niya sa mga nagakinahanglan sang kwarta nga kilatison sang maayo ang mga nagatanyag sang pautang, labi na kon makaduluda ang pagtanyag nila sang pautang. Ginpahayag ni Gatchalian nga padayon siya nga nakabaton sa mareklamo angot sa gineksperyensya nga pagpamakog kag pagpakuhuya sang mga ginutangan nila nga kompanya. Gin-adapt naman sa PDP Laban National Council ang resolusyon nga nagapakabay kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili sa pagka-vice presidente sa maabot nga eleksyon. Nasaad man sa resolusyon ang pangabay sa presidente nga magpili sa iya running mate para sa pagka-presidente. Sunod kay PDP Laban Vice President for External Affairs Raul Lambino, nakabato ng partido sang resolusyon gikan sa nagalalain nga grupo, LGUs kag chapters ang partido nga nagpanawagan sa presidente nga magpapili Vice President. Gilayon nga kung ginsigundahan ni Lambino kag ginaprobahan ang isang National Council. Una na ang ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magapapili si Duterte sa pagka-vice presidente kung may mabaton nga mensahe sa mahal nga makaako. Bukas naman si Senate President Vicente Sotto III nga magpapili vice presidente sa 2022 National
elections kag luyag sini nga si Senator Panfilo Lacson ang iya running mate. Si Soto ay katatlo sa luyag sang tao nga magpapili Vice President sa masunod nga eleksyon base man sa pinakauling resulta sang Pulse Asia Survey. Sulo kay Soto, iya ginako nga iya ginapanumdom hindi parehas sa iban nga politiko nga hindi magpapili kag nagapanguna sa filing sang COC. Dugang pa ni Soto magapapili ini sa mga posisyon kun i-upgrade ang trabaho sa nga Vice Presidente kangay sa pag-uyat sang problema sa issue sang iligal nga droga kag drug abuse. Suno pa sa senador sa Agosto kon Setyembre magahimo ini sang desisyon. Ginhatag na ni Presidente Rodrigo Duterte ang 2 milyon ka pesos nga reward sa marine troops nga nag-rescue sa Indonesians nga kidnap sa Tawi-Tawi kag pagpatay sa abo sa YAF leader. Sa statement gipahayag sa Western Mindanao Command nga ginhatag ni AFP Chief General Cirilito Subahana ang padya sa seremoniya sa 2nd Marine Brigade Headquarters sa Bungao sang Domingo, Mayo 30. Ginatag ni Subera ang award ni Distinguished Navy Cross kay Colonel Nestor Narag Jr. bangon sa accomplishment bilang Deputy Commander sa Joint Task Force Tawi-Tawi sa rescue operations ng 4 ka mga Indonesian kidnap victims dito sa Kalupag Island, Languyan, Tawi-Tawi sa naligad ng Marso 21. Nagapela si AP Party List Representative Ronnie Ong sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases sa IATF nga magpagwa sa mapagsulundan nga hindi nakalakip sa mahugtan nga ginapatuman o kung sa ginapatuman nga health protocols ang mga nakapabakuna na kalakip na mga senior citizens. Suno kay Ong pati ang mga business establishments kaangay sang restaurants, malls, hotels, resorts kag iban pa nga yara sa tourism ang dapat nga magpahalog man bangod protektado ang mainis ang coronavirus. Suno kay Ong isaman ini sa pamaagi agud mas maengganyo ang mga tao nga magpabakuna. Sa pagtaas ang kadamuon sa mga bakunahan ginpahayag ni Ong nga dapat na magpagwa sa updated guidelines ang IATF angod sa implementasyon sa social distancing kag iban pang health protocols kalakip na ang capacity requirements sa malls, restaurant, hotels, resorts kag iban pa nga establishments. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa ato naman mga Good morning, Landra, kay Jasmine Roldan Ravelio, kag kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, Maria Rivera Murayama, kag Jack Pinongan. No? F-Smart Tadeo Salcedo, good morning man, kag kay Cory Vidaha. Lester Desendario, good morning man. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion, upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.